Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, Las 10:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. This time check is brought to you by United Home, ang inaasahan ng vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. Standby sa Aksyon Night Patrol, magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radio. My God, I hate drugs. Aksyon Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman? Mapalangga naman Palamati, Region Wide, pagpapalagag kita sa nabilin 50 minutos karong adlaw, Biyernes, Friday night, Petsa 17. Nagapabiling gyapon sa bulan sang Hulyo. Biyernes naman nga edisyon sa iyo sining nga palatuntunan silandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Ato sining nga mga correspondent fielded na karon sa tagsa nila sini ka mga areas of assignment. Sa bagatag naman sa pinakaulihi naman nga mga balita, labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini Kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang aton sini mata kadurunggan oras sa kagabiyon ang aton sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol kay na panagagambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder back-to-back sa aton nga piloto. Was-was ko namay, Ariel ang Cormais. Importante, wailang mali siya aksyon papang Nixon Tahom. News Center sa Action Radio Bacolod, Friday night. Sa pagbantay sa mga balita national, international, buylog nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor. Of naman kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side,
si broadcast engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Sir El Ray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, mangin kabuylog man nato ng puwersa ni broadcast engineer, Chief Engineer Noel Piñalan, sa kinandan ang inyo sinialagan. Ang inyo siningang Korban Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, updi ninyo ako sa nabilin 48 minutos nga pagpangalagad inyo pala tuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol. Una naman sa ato sa pagpangalagad, of course, kinadulong sa iyo sa kalawa sa Santon Plus Herbal Capsule. Bagtumar kita adlaw-adlaw. Santon Plus Herbal Capsule. Nagapabakod sa ato sa immune system. Nagabulig nga mangin maayo ang sirkulasyon sa atong dugo, skin problems, gum disease, dako ang mabulig. Sa Santon Plus Herbal Capsule, tumar kita adlaw-adlaw. Sa mga utod naton nga mga kababaihan, kung abnormal ang inyo sila nga menstruation, tumar bala Santon Plus Herbal Capsule. Kay mangin normal ang imo sini pamulanon. Amo ini ang sekreto sa Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal sa bisan di lang nga butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga bayan sa ato sa pagpagalagad, ginadurong sa kalawan sa Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea. Ang santon kag mangosteen puno ini sang anxiety. Himuunta adlaw-adlaw ang pag-inom sa Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea, bangod maayo ini sa sleep disorders. O kung problema ninyo nga di ka makatulog bla, in short, gina-insomnia ka mo. O mag-inom ka mo sini adlaw-adlaw, specialmente before mag-sleep sa gabi, mangin tayo yun, kag mangin maayo ang inyo katulugon. That's why, sa inyo sini nga pagpapalaklon, padulong sa grocery store, ayaw magkalipat. Lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, Aksyon Radyo. Kag ini mga porsyon sa ato sa nga pagpagalagad, ginadurong man siya sa kalawan sa Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo pabakod karagabalansi sa mga sistema sa aton sining alawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta sang nagkalain-lain nga balatian? Ang kakulang sang vitamins kag minerals. Vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, iron, ano pa, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, a quality product of Doc Hico Alternative and Health Food Center. Aprobado ini sang Food and Drugs Administration o Convifad. More information, ikayong lawas, daras ng Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka maka-text, ka-call sa ilang cellphone number 0910-126-4595. Pagkitaon lang si Doc Crespin Hico. Ang Evergreen Herbal Capsule, mawakal sa mga masunod ng butika. Parmasya Bago, Bago City Public Market. Sir John Pharmacy, Bago City Public Market. Butika Sandria, Kawayan, Negros Occidental. Dangkalan Drugstore, Barangay Dangkalan, Banwas ng Ilog. Mid Plus Pharmacy, Kabangkalan City. Magtumar adlaw-adlaw Evergreen Herbal Capsule,
ang katimbang sa inyo ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time alas 10:17 na. Una kabayan sa ato sining pagpalaga di check ta ato sining Patrol 2 Crossfire Patrol. Kamusta hon ta paglibot-libot sa aton sining Patrol with Action John Diaz. Aksidente man kay nano between sa no ni pasahe nga salakyan kag ambulance na no man nga. Amo na kung isab lang ang iba naton nga mga driver sa POJ pura lang sa Mayo ha. May mga huros-huros gibla. Mga haras-haras. Kita mo ambulansya baliskad. Di ko hina ng lagan mo, hindi kayo kapatumba ambulansya. Bro tumbas ang POJ mo, ang ambulance. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action John Diaz sa Patrol 2 Observation Report. Jan, may gabi, Jan, peskamin. Nagkaya. Baliskad, gid. Baliskad, Tumbalay, taking-king gid saya. Way gid sa makabangon. Napabangon gid man imon animo. Napabangon gid man kina to ambulansya. Oo, yung gabi ito nga bomba ni papang to kay nasang do balon to bla. Oo. Ano mapabangon ang ambulance? Okay. Ito lang makita gina equipment mo guruwa man galing ining mga ginabomba lang. Ang bomba pagkabangon gani gulpi ang ambulance sa sunere. Mana nga swerte kay magi masibin na tamaan to no? Ay man sila tamaan. Kiti na ilang makulupad lagang sa jeep 30 ka 30 naman ko no? Pela? 30? 30, moto nga daga niya 30, natumba kitang ambulance? Una pa ni bagong lagang yung 30, nga 30 plus 30 plus 30, guro tayo mga 90 man guro eh? Mo na guro eh, no? Sus, grabe. Anong karga sa pasyente to ba? Anong karga ka pasyente to? Oo, isa ho, no? Ha? Ang karga sa pasyente, ang karga sa ambulance, Pasyente? aksidente na, no to, nung pilason to, kung nabalian to sa aksidente, dito sa minapasok. Ano? Bali, babae ito sa aksyon ni Rek. Tinalugangan tong bali ay? At hindi nang tulutugan ng bali, pating mabantay tayo siya sa ospital, nabali man ang kamot. Ay, sus. Tiwala to siya mabantay kung sa ospital to? Ay, iti, ang may duwa naman sila ka mga pakaysa. Okay. Amo tayo interview magkaina? O, nang interview ko, nag-abot ari sa Bacolod eh. Oo. Ay, nalang yung puli, kay nga, gaw mo sila sa Bacolod, kinakikatuwa na nilang iyang nga manghod. Ahay. Ay, diretso na ng hospital, imbes to nga ang isa mabantay, duwa nagbalantayan. Ano to nga ambulance? Iya karo ka ba nga to? Kaya kasudad sa Sagay to? Sagay City. Parang Sagay to Bacolod tani ito. O, ang bago na blang ambulance, agin pa nagtag, doon na niligad, tabla? Ay sus. Wala ko matuwiga. Wala pa ito mabulanan guro? So, ay patuguro mabulanan, gani. Bago pag dito? Kinang pa, puti mong. Ti ano, dako itong damage ang bago sa ambulance? Actually, ang palibot yaman lang to, ang iyabing kristal. Oo. Actually, ang sa may iya, dari nga windshield, ang uno, ang may part na to nga may mga litik. Okay. Kiti para makuha pala ang driver sang ambulance, kag ang nurse, Oo. sang ambulance, ginbuka na lang to ka mga volunteers. Ang windshield. Para nga? Para makuha sila sa sulod, kinaipit sila sa sulod mo. Oo. Kabaliskat ka ba? Hindi ka gwa. Gani man. O so, ginbuka na lang, pagbuka, ginpagwa sila. Kiyang na tumong kag doon na ipitong nurse. Oo. Wasak. Ang sabuli naman, kung hindi mabrihan aksunirek, wasak man ka mga otoridad para makuot dito ang do clip sa sulod. Mabrihan na ba lang open, ano na something sa likod la? Dito ginpalabay, ginuna gito yung pasyente dala sa ospital eh. Oo. Dagito yung ginuna. At sa sulod, todo ka kaya pag-abot ginamon mong. Ay na. Okay, ka kaya gito yung babae sa sulod aksunirek ya. Sus. Na hindi blang katindog, kaya para nakit kurong lawas ya, baliya kamot. Oo. Di pa ginalalayan na lang idig tumukitan live from where the action is. Gagasanggitan man ang mga volunteer nga. Ay, buligi na rin yun. Ay sus. Mo na pala, no? Kiti, kabalo ka naman, basta mga aksente nga mo na dasig mga volunteer. Makilig sa Bacolod, kayo mga aktibo, mga volunteer fire brigade, di mo ka mga volunteers, emergency responder. Okay. Like Miss Amity, chamber, mga aktibo, kag dasig sila, no? Din ng ospital kung destinasyon para sa pasyente? Ano to sila? Bacolod Atlantis Medical Center, Sanitarium sa Takuling, Blanc. Okay. Tamo madaguro sa video,
i-video ko na nga iso sa itong mga kakson. Oo. Kuha na sa dashcam, para sang isa na itong diri ka maukod nga tagpanamati. Ay, okay, good. Halin ini sa action direct dari sa may Lizares, Lacson. Okay. Iya direksyon na pauso dito pa Northman. Oo. Kita on das video nga ining ambulance nakalapaw nagidjab action na rekaw sa may manokara so to sa intersection. Okay. Na to nagingagaw gid man gali ining jeep. Oo. Poste nagawangwang man ang ining ambulance. Kompleto man gani isa ginatawag emergency nga mga tickets na wala akong manawi ka sa lakyan. Rekitiguro. So, guro. Okay. Action direct? Yes, go ahead. Jan? Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapangayo sa pasaylo nga nadula kami sa kahanginan bangod sang power interruption. Madamo gid nga salamat sa inyo paghangop. Aksyon Radyo. Nadula kita sang makadali tungkol sang power interruption sa transmitter. Balikat ang sida action dyan sa Patrol 2. Jan, please come back. I'm back, Action Eric. I'm back. Yes. Kaya mo na nga, no? Bakit nakita man sa tumakakson ito ka sigid man sa matabo abi. Ang pagtumba sa ano, gatong pilak. Ito tiniklod, bla? Tiniklod, Action Eric. Ining ambulance. Okay. Pagkabunggo sang jeep, no? Tinestorya naton kay inadigto sa area, ining driver. Okay. Driver sang ano ini siya sang ambulance Action Eric. Oo. Napamangkot sa naton Action Eric kung anong natabo kay na. Mga hindi maapta sa pula bla. Okay. Wala na ko idea kung nasa kay Gulpe lang tayo kumpiyansa lang kami sa mga ano kami mo. Klaro ang dalan. Gulpe lang may nabunggo sa among kilid. Kalin ikaw mo sa south o ako north gali? Oo, sa Sagay kami alin sir. Saan mo ka mo sir? Sa Bamsay may refer kami. May refer ka mga pagkapasyente. Duwa tanan, dala sa ako. Dala sa? Dita, ang isa nga bali, dala siya nanay nga mabantay. Duwa tanan. Duwa tanan. Ikaw sir, may punta sa Francis, ang NARS. Ang NARS? Oo. Ay, hapas na lang pakay sa mga pilan. Oo. Tapos, Gulpe lang sir. Gulpe lang. Kita mo man sir ang agi sa ambulance. Hilid layo na. Huwag ko ganina, no? Okay. Kaya nakalagpas na kami. Kamu yan? Ano ka mo hazard? Naka-ano tanan? Naka-ano tanan? Naka-wangwang tanan. Tanan nga suga, siga tanan sir. Sir, saan mo nakatay? Saan mo pa nagatabok sir? Wala, klaro ang dalan sir. Klaro na ginagalan niya. Ano sir? Wala kami sir yan nga kapila. Wala na traffic tayo. Hindi mo sa ka? Dire-diretso lang. Dire-diretso lang. Nagulpe lang sa akin ang ingagaw sa sir matabok. Pero may mga pasero man siya? Wala ko idea, kaya mo tumambal sa mga pasero. Oo. Action Eric na batian si Mr. Ramil Sumde. Okay. Siya ning driver sang ambulansya sa sunod sang Sagay. Okay. Why mo siya mano? Why sa nagkakiyang lang sa kanipit yatil. Nurse na daw mo ito natamaan kay pagtumba. Passenger side ang pagtumba mo, hindi sa driver side ang pet. Okay. Di pagtumba, dito kay guro na ipit man guro niya sa nawa siya ang verse ngayon ni Action Eric, no? Oo. Kaya mo na gani, kadasig sang natabo kay na, kibot kay guro man ni Steven ining driver, Gani? Nga golpeada lang yung imo, makon mo, lagapok to, kaya imo nakabalot, Eric, nga mo na gani sitwasyon mo na matabo, no?
pamangkot na natin kinang driver, hambal ni Johnny Villo. Okay. Nina, alam mo ko na patagan niya, 30 km per ora lang man ko, no? Lagiti mo, 30 km per ora mo tong impact nga mo itong natabo sa ambulance. Dito mo na bana-bana, nga doon hindi ka kasarang ang jeep sa ambulance, hindi ka kasarang ang ambulance sa jeep, no? Sus. Tumbagin. Di lima to sa kaya, why man anong lima ka mga pasero sang jeep, at lang galing tamang, ito yung pasero sang ining ambulance action erect, no? Okay. Wala dapat sa itong mga kakson, madurutan, logdaan ang dalan. Correct. Isa hindi pilit ang preno mo, dapat ininginay kilanggit mong. Isan pa na matabo, bala, special ko nagatabok sa mga intersection, kaya amo kaling masakit sa kalabanan, nga nagabiting the red light. Okay, correct. Amo na naman, naman bisan, pinapakasegundo na nabilin, dapat ininginay ka kung katabok ka sa may intersection point. Yes. Hindi mo mabalaan mong, kasi ibante nag-aarara, mabala sa ibang nga direksyon lagikan, dapat ikaw man kabantayan mo man para hindi ka dalasa, hindi ka reaction na rin ma-aksidente, no? Dahil bantayan ka naman karoon sa ito yung pagbalik report, tandaan sa ito mag-aksyon, kompleto na kitaan na tanan ang bangkay sa tatlo lang ka mga minor de edad nga ginaanod dito suba sa area mga kaaksyon sang Purok Abkasa, Barangay Mandalagan, Surad sang Bacolod. Nakuha na to sa statement ang amay sang pinakauling minor de edad nga nakitaan. Ang yari karon nga paano ng depensa tabog ipabayaan na nila o kung ano dirigin nasawayan na nila ang mga kabataan ini patihan sa ito mga kakson sa ito pagbalik report rin sa Gapon sa Action Night Patrol. Mga kakson tandaan may isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa itong lawas sa mga pagkuyang o kung napagdumo sa ato ni function ang mahigko nga kolon ng hindi regular nga pagpagwa sa higko sa itong lawas sa may dako nga papel sa pagkuba sa ato ni function ang dapat imon simple ginamang mga kakson papasugon ka pasanyo ko ng inyo naman ng immune function paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit. So, magwakala sa Super Fiber. Wakala sila mga klinika sa Life Extension Clinic namtang sa GA7 building tupad gilamang sa DHL tunga-tunga sa Dalan Burgos kagalo Lacson Surad sang Bacolod kag saton man mga kaakson sa mga panahon ang COVID-19 nga balatian sa atong gihapon kinakabalakan sa mga balatian nga naman nga ginasuprer ginaproblemahan mga kaakson nakip na ang mga bukol-bukol sa inyong kalawasan magtumaras maragado nga tanan sang Xantone Plus Gold kay ang Xantone Plus Gold imo gikan sa naglain-lain nga mga herbal extract ang lamang sang Margoso Spirulina ahos kag iban pa makabulig mga kakson agad namin tinara maayo gilamang aton na ikaing lawas lakip man malikawan mabulong mga bukol-bukol sa ito naman nga kalawasan ng Xantone Plus Gold mabaka sa mga butika 14.50 pesos gilamang kada kapsula. Rekta sa patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa patron sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat Aksyon John Diaz sa Thoriabet report sa ato sa Liga Patrol 2 Crosswell Patrol. Ako diri sa aksidente nga natabo karon ginamagabi dira sa may area sa diin ambulance versus PUJ. Ang ambulance na may karga pa itong pasyente nga naksidente, nadugangan itong baldas ang pasyente. Ano nga swerte kay ang mga pasero sa PUJ, way man niya maano. Bala na gid nga ambulance, nagasirin, mahingagaw gid. Di ko di resulta, aksidente. Balikan tayo sa Action John Diaz sa report, parte sa pinakaulihi nga nakitaan nga patay sa sining pagkalunod sa tatlo ka mga kabataan ang katapusang ikatatlo nakitaan na sinigina mga hapon. Balik report na ni Action John Diaz dugay-dugay ang observation report sa ato sa Liga Patrol live report Action John Diaz sa Crosswind Patrol ginadulong sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto yung libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors pati ang produkto nga vitamin D3, kadtoi, pamasyari. Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Dala man mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatian nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga idera, damo man sa balatian nga napayo.
Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nagabutika, ilabilas na lang nga brand sang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulot sang vitamin D3 sang Life Extension. Pwede ka text, pwede ka call sa telephone number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto ka vitamin D3, kadtui, pamasyari, Dalalakson, GA Esteban Building, ara na ng opisina, Sun Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:32 na. May gabi dira sa kay Chirik sa Quezon Metro Manila, ga-monitor sa Subong. Toto Salderiston, may gabi da. Sa Tangob, arat nag-monitor si Annabel Garcia. Sa Paglaong Village, harapan si Noel Magban Walagos. Sa kay Nonoy Tamayo Jr., Alexis Torre. Dira sa UK, tamiyaw ilang pamilya sa Paranaque, kag sa Valladolid. Jan Langosta. Sa Sumag, ara si Chona Natuil Ubida. Si Romo Pasaporte Alas Calvo, ara siya. Watching from Camilla Homes. Mandalagan, si Manilin Alvarado Baido. Stephen Luis, may gabi. Kay Parita Stephen, kay kumari ko Angel Uya. Ihado Koichi, kay Toto Samuel Oy. Misa Mrs. Luri Oy, and family dress Takuling. Kapaurok-urok kita. Sa Dulao, kami ako lang pamilya Udtuhan. Sa Barangay Tangob, manghod ko si Christian. Alin kay Kim Rosalina. Kativer, may gabi. Ang mga taga City Health Office bago, mga ka-Berks ni Mark Mueses, nagapaurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol Program. Philip Laurente, may gabi da. Hermelinda Homes, Masilingan, Pamilya Awing, ginatami ako ni Toto, Sammy Roger Awing. Sakay Joel Tuglida, baw nagapaurok-urok man pamati sa Action Night Patrol. Pamilya Panisales, Sangkanduni, from Manila, Bibing Pacheco, sa kay Comparita Ronalyn, sa kay Comparita June Solinap, sa mga RG Soul Roping Boys, dara sa Carlota, happy listening. Sa Escalante City, Araman, si Ruther Kirk Lorenzo Olmido. Sa Las Piñas, gamonitor man si Jomar Arbias Ridondo, kagahilaw lang kay Gisoni Rilatos, nagpaurok-urok man sa Action Night Patrol, no? Sa kay RG Roberto Lamis Jr., ara sa Laguna Province, gamonitor gid. Hi kay JM, alin kay Tina Baikin Riviera, nagpaurok-urok gid sa Action Night Patrol Program. Sa kay Chona Bidiosas, mayong gabi lang. Kay Grace Alba Mistas, mayong gabi ha. Sige, ang iban karon naman, mahinang kalaban. Unang report live gikan sa may syudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Action, Roger Goteb, line number 2 sa report. Jeremy, gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa ito mga aksyon, mga balita. Gikan diri sa siyudad sa Cadiz, sa kabaybas operation, naging patikan sa mga katapos sa Station Drug Enforcement Unit sa Cadiz City PNP sa Pamplona mismo ni Police Lieutenant Colonel Robert Manchito, alas 4:30 takna sa hapon, sinigla mga hapon sa National Highway sa may Asida Pay Home on Hansang Stop Puso, Barangay Burgos, Siyudad San Cadiz. Ang gindakop diri
Una, amo si Christopher Yu Itsu, 35 anyos sa gina alias Buyet. May asawa kang residente ini sang Seromar Extension, Barangay Poblasyon, Ciudad sang Barangay Poblasyon 1, Ciudad sang Sagay. Utod ini sang isa ka pulis nga may duty man ako naga-duty man Ciudad sang Sagay. Nga sa diin, Action Erika. Ang kaupod niya sinayamo si Rene Dilutina Isalim, 53 anyos sa gina alias Big Boy. May asawa residente sa Sina San Jose, Barangay Mabini, sa Ciudad San Cadiz, former maning barangay Kagawad sa Barangay Mabini, dari Ciudad San Cadiz, sining si Rene Dilutina alias Big Boy. Now, na-recover sa ilang posisyon control ang isa kang sa bulusagin mismo ni Rene Dilutina sining former Kagawad. Ang 5 kapanid nga tag 500 piso bill nga gamit ka may basmani, kamay ilos ang 5 man ka sa siyang headsheld nga plastic nga may hunod sa ginapatihan siya mo, kag nakuha pag ito sa bulsa sini ni Rene Dilutina ang isa ka big headsheld o kon isa ka bulto ini kung tawgon. Gin-text naton si Police Lieutenant Colonel Robert Mansito nga kung pila ang street value sinikayman kay na actionary sa ipatigan nila nga operation, may transaksyon sa cellphone sa sining suspect nga may ara sila transaksyon dira sila sa Bacolod. Kaya mo ito nga ginagaw Manila ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansito ang follow-up operation. Nag-text na lang kita sa iya kung pila bala ang estimated market value sinikasyon sa iya, mga 60,000 sa iya naging text back sa aton. Okay. Na-recover man actioneric ang isa ka Hyundai Accent nga auto naging sakyan sining duha. Kag suno sa report ang among auto ginapalagihan sa utod sining manghod sining dakpal nga si Christopher Yu. Ang auto nga ato ginapalagihan sa iya sining auto nga pulis nga isa ka police woman, may kalo pa to sa sulod sang auto, kalo sa pulis ato sa sulod sang among auto Action Erika. So dito na karon ini ang duha kay nagipamedical ini sila pero gindala sila sa Bacolod, dala na lang pa kay laboratory kag way patakabalo ko na anong resulta sang follow-up operation dira kon bala may ara nga positive result. Aton ina nga ibaloon pa Action Eric no ining follow-up operation pero ara sa custody sang kapulisan ining duha ka mga suspetsado kaina sang ini ang successful nga operation natigayon kag danakpan ining duha ka mga ginaligar nga mga suspetsado. Sa pila pa ginaton ka mga balita actioneric mo ni ang wanted person nga gindakop man sa bahid sa nga barangay Tiglawigan nga may yara ini kaso nga direct assault ang suspect actionary ginakilala ini sa ginakilala ang suspect kay Jerry ano na nga daw kadula nga ako nga kadula siya arisa ginakilala kay Jerry Abraham Kabasingan, 42 anyos sa edad, kag residente si Situong, Barangay Tiglawigan, Ciudad San Cadiz, gin patigay ng pag-arestar sa iya by Bertio Oborat Maras Las 11:35 takna sila mga aga o kung mga kautuhon kag ang kaso na to bang sila direct assault with serious and less physical injuries under the Article 148 in relation to Article 48 sang Revised Penal Code. So, 12,000 pesos ang piyansa ginapanagot ng korte para sa iya sining temporaryo nga kahilwayan. So, parte muling mga balita, direksyon at sa Cadiz, madulong naton nga report
ang pagpatigaan magaina sa paglubong sa kay Honorable Attorney Elvira Villena Guanzon, siningan law at nangin mataway man kaging patigayan man ang paghatag sa gamay nga seremonya sa papasinugog sinisaya bilang nangin Vice Mayor Santo sa siyudad sa Cadiz Diriman sa may Old City Hall, siyudad sa Cadiz kay na sa aga aksyon Erika. Mga balita natin gintutukan dari sa siyudad sa Cadiz na sa balita o na sa aksyon. Dari sa aksyon, Roger Godin report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kina Aksyon Roger Gotib, Thoriabet Live Report gikan sa Masyunad sang Cadiz. Ang balita ng aksyon na Roger Gotib ginadulong sa Sakalawan sang DTX 500 capsule. Para nga maging kompleto ang inyo sini management sang liver detox, mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule may detoxifying compounds nagatinlo sa aton sini nga dugo kagatay. Iniman ang mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidant. Pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na, adlaw-adlaw. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ginatami natin man dira, happy listening, kag may pamati dira sa kay Dave Gasapo. Pamilya de los Reyes sa San Roque Handumanan, kag Kalintang family sa Progreso Binalbagan, kay Ma'am Huksonda kag Tongkin Aldamar, Banguero Garcia Ortega Hardin. Kinatami kamo ni Rosaleo de los Reyes. Pukatod payaw, tami ako lang dira si Edka, kag mga Mapari family, alin kay Chuchi Santillan, kay Toto Diki Guanzoni. Wow, Toto Diki Guanzoni ha. Sa balay dira sa Purok 40, si Borgo Street, Barangay 17, si Buday kag Matmat Duay, Franz Duay ang nagatamyaw. Quezon, Metro Manila, may gabi ito kayo, Eric, sa lakitian ko kaina kadlaw sa inyong duha ni Action X. Mabuhay ka mo, Chi, Rick. Salamat. Kay Lina Bicos na, may gabi, ha. Toto JP Tadina Magbanwa. Sa kay Stephen Villanueva, ara sa Don Di Blanca. GJ Sarasya, sa kay Lito Hipaya and family. Nagapaurok-urogid kasi pisong ang tiayo ni Toto Errol, no? Agawad Jo Fred sa Pantag, ginatamyo ka ni Drift Gint. Sa kay Grace Alba Mistras, may gabigid, kag may landira nga pag paurok-urok pamati, no? Sa Action Night Patrol Program. Tamyo ko dira si Mama Luz Mary Biahidor, dira sa Purok Riverside, Barangay Tabunan, Bago City. Alin kay Mary Liza. Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, may gabigid. Hassel Carmona Rama, sa kay Jose Hiherson Lapini Gunyo, kag dira man si Ibi Magalona, nagalantaw sa ton si Ailik Alejandrino. Salamat, gid. Halin sa report ni Action na Roger Gutib, sa naman na report ni Action na Stephen Prisquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Action, Stephen Prisquito. Line number 1 sa report. Stephen, may gabi, please come in.
Yes, action Eric sa karon diri sa San Carlos nangin na matawhay no ang aton nga kapulisan karon labi na sa aton na Blatterbook sa mga wala sa mga dalagko nga mga insidente luwas lamang sa tong kagabi no nga isa ka shooting incident apart sa karon nga mga inadlaw na medyo nagkalma na naman no ang aton nga mga kareklamo sa aton labi na sa mga insidente, but then diri kita sa COVID-19 update na to National Eric nga sa diin nangin malipayon gid ang barangay 5 no San Carlos City nga sa diin nga kahapon nga adlaw gin left na ni Mayor Rene Gustilo ang among lockdown nga lapit na sa isa ka bulan kag parte ang kalipay sa mga pumuluyo sa nasambit naton nga barangay kag labi na ato man ang mga naka-quarantine sa mga isolation facilities. So dako man ang ilang kalipay nga nakapuli na sila sa ilang mga panimalay. And so far atong patient number 1 nga nagpositibo ginbalik naman sa liwat sa Ibi Magalon at tungod nga nagpositibo ini sa liwat. So dito balik na naman siya para matapos na naman niya ang another 14 days niya nga quarantine period dito sa Ibi Magalon na quarantine facility natin. And then diri naman sa aton nga iban nga mga quarantine facilities Action Eric na may ara pa sa gihapon no nga mga naka-quarantine nga mga LSI naton nga in fact ini sila gani no nagdugay-dugay naman. So amo naman nagkaroon ng ginatinguan sa aton mayor nga matapos gid kag mapapuli man sila sa ila mga panimalay nga sa karon na ari pa sila sa Julio de Des mga quarantine facility naton kay dira sa may Talave no kag diri man sa may isa evacuation center. So tatlo ini ka mga lugar nga sa diin dira karon gina house ini aton nga mga LSI nga nagpuli diri sa siyudad sa San Carlos. So malamang ina aton update Action Eric diri sa siyudad sa San Carlos nag-report una sa balita una sa aksyon ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Stephen Presquito live report gikan sa masyudad sa San Carlos. Ang balita naman Aksyon na Stephen Presquito giradurong sa Carlos sa MyTC. Madugay ka na balala kato si Basili 14 sa panit inang pilas kada dugay mag-ayo. Ang katapat sila MyTC ang alkalang vitamin C makabulig sa nga mga skin diseases kag allergies. MyTC kag Santol Plus Herbal Capsule Kampiyon gid nga kombinasyon. Alin sa report ni Sedwin, stylota sa report ni Aksyon Tamon Forte. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Dahil sa Aksyon Tamon Forte, line number 3 sa report. Tamang gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gid nga gabi sa atong programa Action Night Patrol subong man sa mga tagpalamati sini nga gabi. Bangod iya Action Eric sa tikal nga operasyon sang Sagay City PNP o kon tukhang kontra armas luthang sa sinigid lang hapon Action Eric pasado alas 2:05 more or less ang Sagay City station na katigayon niya Action Eric na makakuha o kung makatukhang sining isa naman iya ka persona kag personally ini nga persona Action Eric nag-endorse sang iya yang armas luthang nga amo si Pat Jeric Niturada e Doronila 42 anyos kag residente single residente asang Purok Mahirop Barangay Paraiso takpan iya sang siyudad sa Sagay. Personally nga nag-appear diya sa sininga station agod nga isurrender ang iya nga armas Action Eric nga 45 pistol Taurus kag may serial number NTK89581 kag may 4 iya ka mga magasin kag 29 tanan ka mga bala Action Eric kag bangod sini ti isa naman ka accomplishment sining Sagay City PNP sining ila maukod nga kampanya iya nga tikal o kon tukhang kontra almas luthang
kag nakatigayon ini nga masurrender ini nga armas sa sining nga hapon diri sa Sagay City PNP, kag subong ini nga firearm ari iya sa kustodiya sang amo iya nga istasyon o kung sang Sagay City Police Station. Amo ni Action Eric ang madulong naton nga mga balita sa sining nga gabi. Aton lang gidira ginatamyaw kag nagapaurok-urok gid kasi gabi Pastor Danilo sa Pantao pud siya panimalay. Subong man si Police Major Antonio Benitez Jr. nga bisan ato sa Cebu naga-monitor gid sa programa mo Action Eric kada gabi. Gikan diri sa siyudad sa Sagay, Action Tamon 40 naga-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Salamat kinaksyon na Tamon 40 Live Report gikan sa masyunad sa Escalante, Sagay Correction. Ang balita ng Aksyon Tamon 40 giradulong sa Kalawan sang Santon Plus Coffee Mix. Sa aton papangapi dapat hindi lang basta-basta nga kape. Dapat kape nga may 7 times ang vitamin C sa sang orange, kape nga may 4 times calcium sa gatas, kape nga may 4 times vitamin A sa carrots, 3 times ang potassium sang sa saging, kag may 46 ka type sang antioxidant. Amo ini ang makuha mo sa Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix, himo sa Santons, balonggay kag soya, kafe nga maayo nga benepisyo sa aton sining kalawas. May kafe ka na, may bulong ka pa. May kabidira sa kay Maninoy Rani Hanggayo and family sa Iloilo. Nagapapatigil sa aton sining kapagpakalaga Dennis Tohaw Sasi. May gabigid. Happy 78th birthday kay Nanay Josephine Alit sa Barangay Lupisay na Morsya. Panamyaw kay security guard Jolan Samson, alin kay Ding Alit sang Country Homes Estefanea. Si Sami Alit kag si Lydia si Bulan ka paurok-urok man. Franco Villalobos Surya may gabi sa kay Kumari Tarwina Jopines Baquiano, Romela Ligada Laguna, Jocelyn Ari Sibita Ulak, nagapaurok-urok gido Sa kay Maninoy Maing, kay Maninoy Chari Salvacion dira sa siyudad sang La Carlota, Santa Clara Boys, nagapamati si Corita Samudjo, Melanie Meliorca Milit Dalisay, Donna Caraballo, makuan ni mga Santa Clara Girls. Ang Santa Clara Boys dito, amo ni si Alan Pitugo, ang panamya halin kay Ronald Policarpio, James Vivanco, mga Agrocom Security Force, mga K9 ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Halin kay Action Tamon Forte, Percival Villamor, may balos man nga reporto. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol Field Report! Yari sa Aksyon, Percival Villamor, line number 3 sa report. First, may gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Padayon ang paglibot sang aton kapulisan diri sa siyudad sang La Carlota in relation sa gihapon sa 25th PCR month celebration. Ngayon ni may tigulo nga pinag-igting na ugnayan nga mamayan at polisiya laban sa COVID-19 pandemya. Ini sa La Carlota Police Station sa pagpanguna naman ni Police Lieutenant Edgar M. Salde, Deputy Chief sa Police Station sa siyudad sang La Carlota, sa idaluman sa pag-supervision ni Police Lieutenant Colonel Junel B. Guadalupe, Acting Chief of Police sa siyudad sang La Carlota, kag support man sang local government unit sa siyudad sang La Carlota nga ginapangunahan naman ni Honorable Mayor Rex R. Halandoon, City Mayor sang siyudad sang La Carlota, upod ang National Task Force ILCAC member against kag ang upod sini ang Bantay Bayan Foundation nga ginapamunuan naman ni Honorable Marcelo Halandoni, City Director sang Bantay Bayan Foundation. Dire sa Barangay Kubay nagpadulong ang team
sang pulis kag ang Bantay Bayan nga naghatag sang feeding program upod ang barangay kagawad nga si Rudy Diuso. Nagkandak sang feeding program kaina sang aga, ining activity umpisahan dito sa Hacienda Francisco, Barangay Cubay, La Carlota City. Kag ini ang plano kag ang ilang handom nga mahatagan sang suportar kag paghatag sang feeding sa mga kabataan nga ara sa tagsa ka mga barangay nga nasakupan sini sa syudad sang La Carlota. No, kag padayon man ang paglibot sang aton kapulisan kag ini nga mga programa magapadayon tubtob sa masarangan sang aton puwersa sang aton katapo sang kapulisan kag sang aton nga local government nga ginapangunahan naman ni Honorable Mayor Dr. Rex Alan Doon. Amo ini ang aton observation report gikan diri sa syudad sang La Carlota para sa Aksyon Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Salamat kinaksyon na Percival Villamor live report gikan sa may Central Negros. May kabidira kay Migo ko Ayano Jervin Montoya Infante. Gapaurok-urok paglisituto Ayano Jervin Montoya Infante. Namis ang imo to nga ginpost nga pagkaon to Ayano. Daw laway man ko ba. May gabi dira kay Mr. Mrs. Lowy Di Paula and family, mga Dungganon boys da may gabi. Sakay Nonoy paglumutan da, Noy may gabi. Kay Pritz Di Choso Hilado, sakay Daphne Grace Monti Di Ramos. Kundi ko masala mo na siya sa unang asawa sa isa sa matagiya sang Rax balang nga ginakapihan ko diyo sa Dalom, si Madam Daphne Grace Monti Di Ramos. Madam, may gabi kita. Kay Chay Ching Marikiat, may gabi igid. Kay Agustin Barayoga, good evening. Hasil Ohilia, sa kay Cory Bidaha dira sa Kuwait. Si Jimenez Martinez Flor, Araman. Brillantes family, sa kay Lula Consindo sa Purok Marang, Mandalagan. Ginatamyaw ka mo ni Tintin Prince o Gon Brillantes. Mr. Mrs. Lilia Cagramon Taton and family, Maninoy Rimo, kay Maninoy Rimo, kay Maninay Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi, tanan sang Gardenville sa Division Barangay Tangob, sa Talisay si Don Di Blanca ga paurok-urok manwa. Elizabeth Malaka Gamala, Maria Risa Valboa, nagapaurok-urok. Si Villa Anabelda may gabi, Heaven sa kay Nanay Mary Hatton Sigobia and family sa Putataytay. Sa Hong Kong ara si Rakila Lumawagwa. Si Ruther Kirk Lorenzo Olmido, check attendant lang si Rodney Bunloksinda. May gabi, tamya ko dira pamilya Arbiliar, kag pamilya Guerrero. Amping Sir Renanti Abiliar. Rowena Doronela Nuble, may gabi. Happy birthday kay Jojel Oliver Olorga from Bossing, Rodney Bon Loksin. Ay sa kainday Janil Hosal Hayuna, mayong gabi sa mga Hosal family dira sa La Carlota. Total big po hinulanda may gabi Escalante City si Ruther Kirk Lorenzo Olmido, sa kay LC Cagbong Yadas and family. Jocelyn Liboon Dispuho sa Davao, araman ga pamati sa aton tamay lang bata nga si Mark Andre, alin kay Hasmin Hontila Albarasin ga paurok-urok kido. Juani Mel, may gabi shout out kay Rosaldi Ismael Mahinay from New Zealand, John Mark Villano. Classmate Merly Dolido Magallanes, may gabi kag mayroon dira nga paurok-urok. Joel Togle sa Singkang, araman ga paurok-urok kag nagapamati. Philip Laurente dira may gabi sa kay Waymi Milievo, sa kay Madam Marjorie Bolontati, amon mapisan nga tresurera sa Barangay Pahanukoy, sa kay nong Mario Carmanang Linda Berdifrado,
Maria Luz Gabaran Abkilan. Classmate Joel Mihares Simoto da may gabi. Kurti ang PM ni Toto Ayano Herbin Montoya Infante. Gadulubli ba? Balik kita when we come back, balik ka report action dyan. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balik. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na ngay Sabisan anong ang kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin agadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato mabalagad, Jo Marie Calizo Gomez, check attendance lang. Migo no B. Di Los Santos and family. Ara pa, pa urok-urok pa sa Action Night Patrol program. Concepcion Talisay, John Ray, John Paul, Tita Kuoy, Tita Mitoy, Tatay Badong, alin kay Jing Britannia ang Panamyaw. Kay Toto Samuel Castillo Armita, dira sa Valladolid, happy listening. Kaga happy birthday sa kay Bongbong Lamprilla. Birthday gali subong ni Toto Bongbong Lamprilla. Happy birthday Toto Bongbong Lamprilla. Balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Aksyon John sa Balikan Report, please come back. Tapos aksyon na naging doon kahadlang ang search and retrieval operation gimbatigayon sa nagkainlaing nga mga units sa mga rescue groups di sa probinsya sa Negros Occidental na taklitaan na gitman ang tatlo ka mga bangkay sa mga minor de edad nga ginanod tuba sa puro sa sakop sang purok ka Abkasa Barangay Mandalagan, sulad sa Bacolod, Miyerkules ang hapon. Ini matapos nga makita ng pinagkauling nga bangkay sang isa ka 15 anyos nga babae bisa si Jaren Pahilagawa na residente man sang Purok Santol, Barangay Mandalagan, sulad sang Bacolod. 15 anyos nga minor de edad naman ang nakikitaan sa kilid sang suba dala nga sakop sang area sa Hacienda Jose Maria, Barangay Zone 15, sulad sang Talisay. Kaina aton nakuhaan sang pagpayag ang amay mismo ni Pahilagaw, Benjamin Pahilagaw, actually kagirigin palayag nga una wala gini pasugtan ining bata nga maglakad. Lisensya pa ko nga magpauli na lang o galing kay mahimo ginulat gid pilit gid sa pila nila ka mga kopdanan nga maglakad. Ni saya ang iamay driver ni sang tricycle nagbaybiyahe naman siya wala na niya na monitor kani baluan ang ginimo sa iya naman rin nga bata. Yari si Mr. Benjamin Pahilagaw. Tipon-tipon sila. Oo, tapos? Nakita ko na ako nga bata nga nabalaan ko nga maligo sila sa suba. Okay. Dun sa way ko sa. Oo. Tapos, hindi ka balo kaya gali nga maligo Oo, kabalo ko. Munigin nakigan ko sa nga hindi ka maglakata kay kabalo ko yung ang suba bla siya doon na da ka riit mo. Do ka riit bla. Kaglain ng tsimpo. Kaglain ng tsimpo. Bago ulan to sa bukid do gum-gum. Oo. Yung sila, nang balang ko sa hindi ka maglakata. Yung sita ko sabi. Ang balya, oo pa. Nagdalagan sa puli. Yung mga amiga, mga barkada, ya. Siguro ginulat siguro Japon, no, kung gintawag to.
Ito, ginlitaya lang ko na biyahe ko tricycle. Buhay ko nang sama, kaya bi ko wala naman, nagpuli naman sa balay. Guro tawag naman sa mga barkada, ya. Naglakatid sila. Pero sila na permiso do. Ilagaw ang amay siling 15 anyos kami notidad. Pinakauli nga nakitaan sa tatlo naman diri ka mga una nga na missing, no? Tinabaluan. Una kit nga nakitaan ang lawas diri ni Janet Rodriguez, way na sang kabuhi. 15 anyos man ini sa dito ni nakitaan naman nga sa Riyasang Purok Tompok, Barangay Zone 15. Kaya nasang aga nakita naman ang lawas o kunabangkay ni Carl Gabriel Cabrillos, 16 anyos, dito naman sa Baybayon, man nga area actually, no? Sa Suba, actually sa pinakapunta nga bayan sang Suba. Sa nga ini sinalun sa residente man sang Purok Santol, Barangay Mandaragan, Surad sang Bacolod. Dahil baluan sila nga insidente nga nagluntad, patri ang nakaluwas, tatlogid ang napatay aksyon rega. Itagikan sa patron ng taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa patron sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat dyan sa mo sa legal report. May kabidira sa kay Elmer Almorato sa Barangay 2 Poblacion, La Carlota City. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sa Nimaro, nagsalat patrol program. Biyernes edisyon ini magatakop temporaryo. Balik ini buwas Sabado night. Las 9:30. Top to balas 10. Ato sa mga patrol, unit reporters in action nga nagpangalagad. Garong gabi Stephen Presquito, Tamon Forte, Action Roger Guti, Percival Villamor, of course, Action John Diaz, Action Papag Nixon Tao, mga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action Anti-Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action, Sir Elray Dutilios. Transmitter Control Tower, Barangay Talok sila sa Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Peñalaan, Back to Back kay Security Guard Rene Cordova. Sa araw sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong, yung lagat ang Kurman Action Light Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog a kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!